Kag sa number 1, nag-abot na sa probinsyang Bangkay sa nagrent sa caregiver nga napatay sa Israel matapos maigo sang missile ang ilang nga ginaistaran. Ginadumdum siya sang iyang mga himata bilang isa ka mabinuligon kag maalwan nga utod. Yaring report. Ginsugat sa Bacolod Silay Airport kainas ang agas ang iya mga himata lakip na mga opisyales ang bangkay sang 49 anyos nga si Leia Mosquera. Ang iya nga utod nga nagatrabaho man bilang caregiver sa Israel nga si May Joy ang nag-upod papauli sa iya nga bangkay. Si Mosquera ang nagtaliwan sang July 13 matapos mag-angkon sa mga malubha nga samad. Suno kay May Joy, naigo ang flat nga ginaistaran ng Leia sang Iranian missile sadtong June 15. Ginbulong siya sa ospital o galing wala niya nalampuwasan ang mga samad nga naagom. Si Governor Eugenio Jose Lacson ang personal nga nagsugat kag ginpalambot ang pag-unong sa kasubo sa pamilya. Ang mga OFW suno sa iya ang mga baganihan sang pungsod. Labi ng ilang nga kontribusyon sa ekonomiya. Ako siya sa Israel kay nag-sakripisyo para mabuligyan ang pamilya natin. Pagkakang ko naman nakabo, especially sa isa kandera. Kabay pa na mapuntat na ning gamo dito sa kadamo pa ka mga Pilipino at ito sa Israel. No? So, sa liwat condolence kit. No? And may ginapreparar man kami na bulig. Hindi lang naman dahil ma-release. No? Pero pagod ka lang, no? Pagod ka lang kung preparado na. Ginapasalamatan sang himata ni Leia ang bulig kag assistance nga nahatag sa ila sa tunga sang kasubo. Thank you sa pag-welcome sa hangod namon. Nga ari kag giti subong nga nag-usik kag sang time mo nga makakadto di ko pud sa amon. Madamo gyud nga salamat. Salamat kay sa UWA, sa DMW, sa financial state assistance nga ginatag nila sa amon sa pag-process nila sa utod namon nga nakaabot disa sang safe and sound nga buo. Kapasalamat kami sa Ginoo nga gindalaya pa di papuli ipangutod namon nga buo nga makita pa namon. Gindiretso naman ang bangkay ni Leia sa San Enrique. Suno kay Mayor Gilson Tubilyara, kay tungod nga frozen pa ang bangkay, buwas o kung sa masunod pa nga adlaw ang paghaya. Wala pa sang patod nga impormasyon kung saan o magasugod ang haya kag kung saan o ang lubong. Nagserbe nga treasurer sang barangay Ginturilan si Leia antes magtrabaho bilang caregiver. May 10,000 pesos nga initial assistance ang banwa. Ang probinsya naman, suno kay Governor Lacson, may 190,000 pesos nga pondo para sa pamilya. Nag-istorya mo ko siya utod pag yung plastar ko man na ma-discuss kami kung anong form ang ibulig sa banwa sa iyo. Amo na nga, among yung discussan kanina kag so far do guro pa ako anon patunila pa tunawon pagurong ayos sa lawas siya. Pag pagkatapos gina-prepare pa nila, siguro it will take 1 or 2 days pa na. We were there to pay our last respects for Miss Leia Mosquera. You know, she is an OFW who sacrificed her time away from home, if only to bring a better living for the family. No? And at the same time, you also know that OFWs are the biggest contributor to our economy in the country. If I'm not mistaken, they brought in 33 billion last year. Ginsiling ni Overseas Workers Welfare Administration 6 Director James Menjola nga ang instructions sa ilang nga talatapan kag sa Department of Migrant Workers ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga hatagan sang suporta kag bulig ang pamilya. Ang OWA ang magagasto sa pagpalubong sa kay Mosquera.